Mga kapuso, water scheduling ginapatuman sang Metro Pacific Iloilo Water sa mga service area sini. Mayor nga ginakuhaan sang supply sang tubig nga dam sa banwa sang maasin malapit na sa critical level. Kapuso, obra naman kag pangkinawi sang pila ka mga residente sa Iloilo City kag Metro Iloilo apektado sang water scheduling. Garing balita tutukay ni Kim Salinas. Naobserbahan sa Metro Pacific Iloilo Water ang marasing pagrubo sang level sang tubig sa maasin dam sang Damlaglang. Sa ilagin pagwa nga advisory sa buong adlaw, yara na lang ini sa 93.79 meters, tuma naging kalapit sa critical level. Ang Maasing Dam ang isa sa mga mayor nga ginakuhaan sang tubig sang MPIW magluwas sa Halaor River. Rason niya apektado gid ang ila supply. Because of the lack of rainfall in our Maasin watershed, malaki na po yung nabawas dun sa Tigum River where we get our water supply. Agod mapahagan-hagan ang epekto sang sige-sige nga tiglinit, sumugod kahapon, nagpatuma na sang bagong water scheduling ang MPIW sa service areas ni sa syudad sang Iloilo, Santa Barbara kag porsyon sang Pavia. Ang supply ang magalawig lang sang 5-6 ka oras kada adlaw. Suno sa MPIW, inabuloban tama sobra 50,000 ka mga konsumidor sa syudad ang apektado sa water scheduling. Ang pila ka mga residente sa Barangay General Hughes sa Iloilo City proper nabudlayan sa alauna sang hapon tubto balay sa isang gabi nga schedule. Si Nanay Winnie, alauna nagahalin sa ilabalay para magbaligya sang pamahaw. Budlay samon sir pareho samon nga kung tag 7-8 pa kami gagapuli, tiga bataan tag kisaway man fix nga magpuli gid prano kinanglan gid namon nga i-fix magbantay o madjust gid kami Si Nanay Miriam, hindi makafocus sa pagbantay sa iya karinderya bangod magapila ini sa pagsalod sang iya galon agud sudlan sang tubig. Piktado kay gabantay pa ko diri, mapila pa ko dito. Kisa aging inatadya ka na ng galon. Ano ni man ako nauna mo na. Apisar sa ni, nagpasalig ang MPIW nga wala sang dapat kabalakan ang mga konsumidor. This is just to mitigate yung continuous na decline dun sa water level natin sa Maasin Dam. To allay the fears of our customers po, no? We're also rotating water tankers para po dun sa ibang areas na mas heightened yung effect ng water supply rotation. Bangod ginalauman nga padayon pa maeksperiensya ng tig-ilinit. Nag-request naman sang dugang nga 10 million liters per day nga bulk water supply ang MPIW kag ginalauman nga mag-abot sa masunod nga semana. Padayon ang ila panawagan sa publiko nga intindihon ang sitwasyon kag magkinot sa paggamit sang tubig. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.